Sa number 9, mga permanent ka mga baligyan sa Bacolod Negros Occidental Economic Highway nga damlagpagi na pakakasnasang DPWH nagapabilin sa gihapon sa ilang mga pwesto. Ginapangabay sa karon sa Barangay Kabug sa Bacolod City ang pitutubtub siyam ka mga permanent nga mga baligyan ngayon sa Bacolod Negros Occidental Economic Highway nga paluson na ang ilang mga structure. Inibangod ginadumilian sa Department of Public Works and Highways nga magpatukod sa mga permanent structures sa mga lugar. Ginsiling sang punong barangay sa Barangay Kabug si Jennifer Pingkutan nga duha ka beses nga ginpapanaugan sang notice to vacate ang among mga baligyan apang tubtub subong wala sila sa gihapon maghalin. Ginaklaro man sini nga ginatugutan man ang magbaligya nga mga vendors sa among lugar apang ginadumilian ang mga vendors nga magpatukod sa permanent structures. Ang movable o ambulant vendors lamang ang ginatugutan sa among lugar. Ginahaylo sa barangay ang mga vendors nga magsunod sa mando sang DPWH antes magbalik ang DPWH kag amo ang maguba sang ilang mga structure. Wala sang balay nga nakatindog sa among lugar apang ang mga permanent nga baligyaan ang ginatulugan mismo sang mga tag-iya sini. Tinatamaghulat nga agubuon ni sa sang nga waay gikan mo sa may mapuslan. Di sila nila nang maano man sila kuno makaoperar. Pero sang nagligat ni kinpakagtuan ko naman to sa kagawad ko kasi ko di remind kung ano na saan o sila magiho kay hindi ta maghulat nga gulpihon tadi kag kagtuan naman ta sang ano sang IP wala nga basi upo na nilang legal team kanungkon.